Sa dugang nga balita, mga vendor sa Iloilo Terminal kag Central Market nagaduda kung matuman ang pagbukas ng merkado sa Mayo. Iniapisar sa nauna na nga pahayag ni Mayor Jerry Treñas. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Nagadali na nga makasaylo ang dried fish vendors ang Iloilo Central Market nga si Amelia. Banguduan na katuwig ini nagaantos sa gamay nga kita sa temporary stall. Apang sa paglantaw sini sa estado sang konstruksyon sa merkado, daw madugayan pa ang pag-antos ni. Nagadali nagikuya kay naputo na ko diriya. Kay wala dayang mga suki ko nagakinadto na. Ang pila ka vendors nagaduda man kung mahuman bala kag madayon ang ginanunsyar ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga Mayo subong nga tuig inagurahan kag buksan na ang duha ka merkado. Kung makaya nila pero wala willing man kami magsulod kung pasudlon man kami. Pero hindi. Wala. Pero kung i-rush nila, pwede gid. Hindi pa man guro kay daw way pa man na mahuman. Kay ginaobra pa man maduak tuig pa na guro. Apang ang kahangawa sa mga marugbaligya ang luyag dulaon sang alkalde. Hindi na kuno maliwat ang hindi pagtuman sang ginhambal siri nga Disyembre 2024 ini mabuksan. That's why nga sang nagligad pa nga bulan ginaplanuhan ta na kung paano kita maguba sa mga temporary stalls. Na-delay lang na because isa sa ginfile tungla sa isa katawo itong kaso. Sang na-resolve na nga na-aprobahan na sa National Historical Commission of the Philippines. Nagsigit na dahil na. Sunod sa Local Economic Enterprise Office, yara na sa 60% ang completion rate sa Iloilo Central Market, samtang 79% naman sa Iloilo Terminal Market, kag on track ang pagbukas sa Mayo. Target sang Iloilo City Government nga isaylo ang linibo ka mga vendors sang Iloilo Terminal kag Central Market sa Abril 15 tubtob 30. Kung mahitso na, ipatawag man sang LEO ang mga vendor. May mga plans naman na din obra by section and as long as ang sailuhan nila is ready, kaya. Upod Kermel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.